Alas 5 na, One Western Visayas na. Alas 5 na! One Western Visayas na! Wow! Patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa. At saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ini ang GMA Regional TV 1 Western Visayas. Mayong hapon ini ang One Western Visayas. Masaligan, sadsaran sang kamaturan, kagwala sang ginadampikan. Ako si Attorney Sedfrey Cabaluna. Magadulong sa inyo sang pinakadako kag komprehensibo nga mga balita sa Kabisayaan nakatungdan. Caitlin Revilla live sa GMA Broadcasting Complex sa syudad sang Iloilo. Mga kapuso, ako naman si Adrian Prietos. Live kita subong hapon diri sa may GMA Bacolod Station. Mga balita nga tututukan sa One Western Visayas. Ikaduha nga positive patient sang COVID-19 sa rehiyon kritikal sa gihapon sa ospital. Quarantine pass kag pag-disinfect sa mga residente, ginapatuman. One entry, one exit policy ginapatuman sa mga kabanwahanan sa probinsya. Mas malawig nga pila sa border control checkpoints nabatyagan. Crime rate sa rehiyon nagdubo bangod sang ginapatuman nga community quarantine. Apang krimen sang kinawatay ginabantayan bangod sang kakulang sang makaon. Barangay Kagawad gintiro patay sa sulod sang iya poultry supply. Building sang Panay Electric Company ginutdan sang supply sang kuryente sang More Electric and Power Corporation. Western Visayas, nakalista na sang duwa ka kaso sang COVID-19. Ang una nga kaso ang estable na ang kondisyon, apang ang ikaduwa naman ang kritikal sa gihapon sa ospital. Samtang naglabot na sa masobra 31,000 ang persons under monitoring sa bugos ng rehiyon. Yaring balita ang gintutukan ni Daryl Marisa Sarmiento. Ginpahayag sang Department of Health Region 6 nga ready for discharge na ang unang nga kaso ng COVID-19 sa rehiyon nga gikan sa Bacolod City. Apang kritikal sa gihapon ang kondisyon sang ikaduhang nga nagpositibo nga isa ka 65 anyos nga lalaki gikan sa Gimbal, Iloilo. Wala ini sang travel history, apang na-expose sa iya himata nga gikan sa Japan. So yun siya nga patient na admitted sa isa ka health facility dito city na from Gimbal, Iloilo, currently unstable ang condition. And at the same time, ma-fit ara sa critical ng sitwasyon. Estable naman ang kondisyon sang asawa sang COVID-19 positive patient. Ginahulat pa sa karon ang laboratory results sang iya specimen sample. Sa 32 kagin padala nga specimen for laboratory confirmation sang nagligad nga semana, 29 na ang nagnegatibo sa COVID-19. Base sa ginpagwa nga records sang Regional Disaster Risk Reduction and Management Council, may 43 pa ka resulta ang pending sa karon. 161 naman ang kabilugan nga numero sang patients under investigation. Sa 63 ang padayon nga na-admit, sa 61 ang gin-discharge kag 33 ang outpatient. Nagdangat naman sa 31,860 ang persons under monitoring sa rehiyon. May pinakadamo nga lista ang Iloilo Province nga masobra sa 8,000. Sunod sa DOH, apisar madamo na sang testing kits nga ginatunar sa syudad sang Iloilo. Hindi sa gihapon basta-basta mangin isa ka testing center ang isa ka ospital tungod. We cannot be that possible as of now, ma'am, no, because ang aton nga health facility structure, personnel capacity, malawag ang niya nga training na ginakilahanglan. Malaban naman ang pila sa Rojas City Health Office agud magkuha sang health certificate. Ginapahayag nga ginpabayad sang tig 50 pesos ang residente agud makakuha sang nasambit nga certification.
Ginpaidalom naman sa enhanced community quarantine ng probinsya sang Aklan, bangod sini. Mas istrikto na nga ipatuman ng home quarantine agud malikawan ang posible paglaptas ng virus. Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Mangin responsable kita, Police Regional Office 6 nagapanawagan sa publiko ngayon tatana ang pagpalaptas ng fake news na tuhoy sa COVID-19. Si John Sala nakatutok. Pagkonekta sa mga paryente kag pamilya nga malayo, ginakuhaan sang impormasyon kag kalingawan ang pilalang ka mga maayong epekto sang social media sa publiko. Apang bangod madasig kag masami gina-share gilayon ng impormasyon hindi malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Ilabi na nga nakasentro sa karon ang publiko sa update sa Coronavirus Disease 2019. Gani nagapanawagan ng Police Regional Office 6 sa publiko nga maging mabinantayon kag checkyaron sang maayong impormasyon sa social media sites kag likawan ang pagpalaptas sang sala nga impormasyon. We appeal to our people to refrain from sharing unvalidated social media reports, no? Kung may makita gani kita dapat ma-fact check kita danay before kita magpasa. Although nakita naton nga ang intention kung this is very good, no, or gakabalaka sila or may concern sila sa iba nga tao, but before we share that dapat mabalaan ginaton kung di na siya halin kag kung tuod na siyang mga data nga na. Angot sini, nagpagwa ang PRO 6 ang hotline numbers nga sarang mapamangkutan sang publiko na tuhoy sa Coronavirus Disease 2019. Magluwas sini ginamonitor man sang Police Regional Office 6 Regional Cybercrime Unit ang mga bentahuso nga manugbaligya nga nagatanyag online sang mga medical supplies kaangay sang alcohol kag face mask sa tuman kamahal nga presyo. By the way, our RACO or the Regional Anti-Cybercrime Unit naton are conducting cyber patrolling sa mga tao nga nagapalaptas ang fake news, and at the same time those who are selling ang mga alcohol and other medical supplies sobra-sobra gid ang presyo. Sarang mapasakaan sang kaso nga paglapas sa cybercrime law ang sinuman nga nagapalaptas ang sala nga impormasyon nga masami nagatuga sang kakugmad. Upuod kay Cirilo Renduque, John Sala, One Western Visayas. Pinakaunang kaso ng COVID-19 sa bugos nga rehiyon, estableng kondisyon kag padayon nga nagapaayo. Base Center kag ETCS-1 Extension sa Bacolod City gamiton para sa monitoring sa mga pasyente. Yaring balita nga aton gintutukan. Nagapabili ni estableng kondisyon sa isa ka private hospital sa Bacolod City ang 56 anyos nga lalaki ginkumpirma bilang pinakaunang nga kaso ng COVID-19 sa Western Visayas. Ang pasyente ang nagbakasyon sa London, England kag nagpauli sa syudad sa February 29. Nakabatyag ini sang sintomas sa March 2 kag gindala sa ospital sa March 6. March 13 sang ginpadalang swab sample sini sa RITM kag nagwang resulta matapos ang 7 ka adlaw. Mamati kami sa inyo, pero pahuhay-huhay man kamuanay. Tani magbinuligay kita kay kinanlan na. Sa karon, may 23 ka patients under investigation sa Bacolod City. 17 diri nakagawa na sa ospital samtang 15 ang nagnegatibo. Ara naman sa 1,294 ang persons under monitoring. Kay may palabuton kitang gutom eh. Damo na nawad-an obra, especially aton mga informal workers. Sa pagdamos ng PUM sa syudad, ginalantaw ang gamito ng ETCS-1 Extension Building sa Barangay 19 bilang quarantine center sa mga PUM. Plano naman niya i-convert ang base center bilang respiratory center matapos sumutikan ang pagdagsa sa mga may ginabatsyag sa mga outpatient departments ng public and private hospitals. We will also be at the same time preparing 7 other centers or districts. So we will have in effect a total of 8 centers for PUM just in case nga magdamo gid ang cases. Of course, hopefully hindi man tani. Ginsugda naman ang spraying kag disinfecting sa mga mayor nga dalanon sa barangay sa bulig sang pribado nga individual. Ginapakabay naman sa alkalde sang syudad sang San Carlos nga maimbisigaran ang kamatayon sang 74 anyos nga pasyente nga nakitaan sang simptomas ng COVID-19. Walay ni sang travel history apang gindala sa ospital matapos naka-eksperyensya sang kabudlay sa paginhawa gani ginakabig bilang PUI. Wala sang kumpirmasyon kung bala positibo ini sa COVID-19 apang ginkabig nga PUMs ang iya mga himata agud ba monitor.
Gindala naman sa ospital ang utod sang konsihal sang Tayasan, Negros Oriental nga napatay bangod sa COVID-19 matapos sa kabatyag sang pagpalaminot sang dughan. Ang pasyente ang may close contact sa konsihal gani ginakabig nga PUI. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Mga barangay nagsugod na sa pagtsekyar sang home quarantine pass sa mga nagagwa kag nagasulod. Barangay officials nga hindi maghatag sang pass sa isa ka pamilya may salabton. Si Zen Kilantang nakatutok. Gina-inspeksyon sa mga miyembro sang Barangay Health Emergency Response Team sang Kalumpang Molo ang mga nagagwa nga mga residente. Subong man ang nagasulod, si Manong Jonathan nagwa sa iya balay bangod kinahanglan nga magkuha sang padala nga kwarta. Halin ako sa molo. Oo, nagkuha ko sang padala kay pang-allowance kay hindi kami kagawas. Kung istrikto ang pagpatigayon sang inspeksyon sa otoridad, ang mga tanod ang may kaugalingon man nga checkpoint sa mga barangay. Ginasiguro nga makalabay sa foot bath ang mga tao. Ginadisinfect man ang mga motorsiklo kag salakyan, agud matap na ang paglaptas ng virus. Ang iban nagpatuman na sang no ID, no entry policy. Kutob sa mga residente nga magwa sa barangay, ginausisa kung may dala nga quarantine pass. Ako ang mabakar ko sa ngamon nga sudan. Dira sa Banggao. Samtang ginsermo na naman ni Liga ng mga Barangay President Irene Ong ang isa ka punong barangay sa Arevalo bangod wala sini matagtagan ng iban nga pamilya sang quarantine pass. Salabtot lang kay Mayor Si Mayor mga akig sila, di ba? Kaya aton ginapa-implement lang ang aton na ginagasto. Kung may mga residente da nga hindi pagatagan sa barangay, kadto na lang dire sa akon kaya ako may issue sa inyo. Nahibaluan nga isa lang ka quarantine pass ang ihatag sa kada pamilya kag hindi ini magamit sa sulod sang curfew hours. Sarang naman nga makareklamo sa iya opisina sa tion nga hindi maghatag sang pass ang barangay. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Banwas sang Pavia ginpaidalom sa enhanced community quarantine. 1 entry, 1 exit sa tanan nga motorista ginpatuman na. Para maghatag sang dugang nga detalye makaupod naton live si Daryl Marie Sarmiento sa Banwas sang Pavia, Iloilo. Daryl? Said makita nyo karon sa likod sang akon sini nga ginatindugan nga may pipila ka mga salakyan nga ginapapondo agod tsekyaron kun bala kumpleto ang ila sini nga mga dokumento nga nagapamatuod kun mayaragid man sila nga opisyal nga transaksyon padulong sa syudad sang Iloilo. Nagsugod na sa bungad adlaw ang pagpatuman sa enhanced community quarantine sa Pavia, Iloilo bilang pagpanginlaman sa COVID-19. Kadungan sini, ginpatuman naman ang 1 entrance, 1 exit. Antes pa man makasulod sa banwa kung makapasyudad ang tanan nga salakyan ang nagaagi sa barangay Cabugao Sur. Isa-isa nga ginapangitaan sa Certificate of Employment o kun ID ang mga biyahero. Kaangay man nga sistema ang ginapatuman sa barangay Ungka-2 antes pa man makasulod o kun maglabay sa banwa. Bangod sini, nangin mabugat ang dalagan sang trapiko. Mayara kita nga naka-post dira nga advisory kung sino ang gina-allowed naton nga magsulod. So ang aton nga PUG, ang mga passenger vehicle, bawal na sila subong magsulod sa area naton. Temporaryo nga sarado ang mga dalan nga nagalapos sa Takas Haro, Lanet, Liganes, Santa Barbara kag Mandurriao. Ang gina-allowed na sa quarantine pass naton amo ang magbakal sang basic needs sang aton nga mga pamilya sang residente sang Pavia. Ginabisuan ng publiko kung wala man lang sang importante nga katuan o kung transaksyon, mas maayo nga hindi na lang maghalin sa mga balay. Samtang, ginpahayag naman sa gobernador nga kung makagawa man ang mga residente sang probinsya patulong sa iban nga probinsya sa Panay, dumilian na sila nga masulod balik sa probinsya. Kung magwa ka na sa probinsya, nagtapa ka na sa unsafe grounds. Amo na ang presumption is na. That's why nga, you can go out. Makagawa ka sa probinsya, tagong ko niya. We did not restrict the right of every Ilonggo to travel anywhere. Provided that if you step out of the borders, you cannot come back. Nagapatay naman ang border control checkpoint sa mga boundaries ng probinsya bisan pa sa mga kabanwahanan. Said panom dumliwat sa publiko nga agud makalabay sa Banwas sang Pavia, mahimo nga ipresenta ang inyo sini nga company ID, Certificate of Employment, kag kung ga-issue sang travel pass o kung sang home quarantine pass ang inyo sini nga barangay, mahimo nyo man nga madala. Sa mga commuter naman said, aton ginaliwat nga wala na sang provincial jeepney nga makasulod pa sa Banwas sang Pavia. Said, Madamong salamat, Daryl Marie Sarmiento.
Sa ibang nga balita, sa Banwa sang Pontevedra, probinsya sang Negros Occidental, isa ka barangay kagawad ang gintiro patay, samtang nagabantay ini sang iyang balaligyaan. Kinkilalang biktima kay barangay kagawad Edward Dominic Algara sang barangay Antipulo, Pontevedra. Sunod sa mga saksi, duha ka mga motorsiklo ang ila nakita ginasakyan sa mga sospetsado. Duha ka lukpok sang armas luthang nabatian antes maman. Nakitaan ang biktima nga nagapaligo na sa iya kaugalingon nga dugo. Ang isa ka sospek ang nagapanabod sang isa ka surgical mask kag nakaitom nga jacket. Ang balaligyaan sang barangay kagawad ang ginhold up man sang nagdigad nga tuig. Padayon pang investigasyon sa kapulisan sa natabo nga krimen. Nakaangkon sang pilas ang 72 anyos nga si Ramulo Garcia matapos mahulog sa ginasakyan nga jeep. Sunod sa bata sinikag driver sang jeep nga si Rolly, hinali na lang sila ang ginbungguan sang auto nga ginamaneo naman ni Estelito Lendon, 60 anyos. Pareho nga may guba ang unahan nga bahin sa duha ka salakyan. Panaog ko, siyempre tay may nainay ka gina. Iya dasig lagan niya, nga pakagpuso sa lapas. Wala sa piyan limang nadakpan nga naglapas ang unang agabi sa pagpatuman sang curfew kontra COVID-19 sa Capiz. Ginakabig ni Provincial Director Colonel Julio Gustilo nga malinong ang ila pagpatuman. Ginapanawagan sang kapulisan nga dapat masinulundon ang pumuluyo sa ginapatuman nga curfew para madali nga malumpuwasan ang ginakangawaan nga paglaptas sang COVID-19. Nagtugas ang kakulba pero puno sang kaiso nga gindala sang manog pangisda upod ang iya asawa sa nakita nga nagsangit ang vintage bomb sa ila pukot. Samtang nagapangisda sila sa lawod sa Numancia, Aklan. Mahinalungon nga ginkuha ni Jinle Ranigo sang Bacau Norte Kalibo ang bomba kag ginbutang sa ila sakayan. Pagdungka gilayon nga nagtawag sa Explosive Ordnance Division para sa nagakaigo nga disposisyon sa nakita nga bomba. Ginbuligan sang rescue team sang Sibasti MDRRMO nga madala sa community hospital si Rodito Lohera matapos nga nahulog sa lubi. Natabo ang aksidente sa sitio Igpatiaw, poblasyon Sibasti Antique. Tungod kulang sang pasilidad ang Sibasti Community Hospital, gilayon na ginsaylo ang biktima sa Provincial Hospital sa Banwa sang San Jose. Arestado si Reper Lariosa sang Bulwangan, siyudad sang San Carlos, Negros Occidental sa ginkasa nga drug by bus operation sa highway sa Macapso, Valle Hermoso, Negros Oriental. Nakuha sa posisyon sang subject ang 5 ka sachet sang suspected shabu. Si Lariosa ang ginapasuni nga kaupod sang SK chairman nga una nadakpan sa drug operation, nagligad nga binulan. Police Regional Office 6 nagpatigayon na sang contact tracing sa mga nakapersonal contact sa nagpositibo sa coronavirus disease 2019 sa Banwa sang Gimbal kag syudad sang Bacolod. Si John Sala nakatutok. Hindi na COVID-free ang Western Visayas matapos nga may nagpositibo sa syudad sang Bacolod kag sa Banwa sang Gimbal, Iloilo. Suno sa Police Regional Office 6 in Sigina nga nagmando si Regional Director Brigadier General Rene Pamuspusan nga magpatigayon sa contact tracing ang Gimbal Municipal Police sa tanan nga mga naka-personal contact sa nagpositibo sa COVID-19 sa Banwa. Because we have identified already 10 PUIs na, no? Who have come into personal contact sa aton nga nagpositive sa COVID. Dugang panimalong nga malawas sa Gimbal, nag-contact tracing man sila sa barangay sang una nagpositibo sa rehiyon sa syudad sang Bacolod. Suno kay malong bukas man sila sa pagpakikangot sa DOH nga magpatigayon sang contact tracing. Kinpaalerto naman sang PRO6 sa mga border control sa mga malapit nga kabanwahanan sang mas hugot nga pagbantay. We have, together with the LGU we have already set up quarantine checkpoints sa boundaries ng Gimbal na and the nearby towns. So we have assisted Tigbawan, Tubungan, and of course sa Miag-Auman. Samtang sa pagpakigangot sa DOH-6 sa Gimbal Municipal Health Office, 50 ka mga persona ang ilangan na contact trace nga naka-close contact sang pasyente. Tanan silang ginakabig na sa karon nga PUM kag mait-it nga ginamonitor. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, Buana, Western Visayas. Apisar sang ginapatuman nga city-wide curfew, pipila ka mga Bacolodnon ang ginpili sa gihapon nga magtulog sa dalan. Pila naman ka mga grupo mga kapuso ginpangunahan ang inisyatibo agud tabangan ang mga wala sang ginatiniran sa syudad. Yaring balita nga atong gintutuka.
Pasado alas 10 na sang gabi, dapat wala na sang may nagaliho-liho sa dalan. Santo man sa gina-implementar niya curfew kag home quarantine sa Bacolod City. Apang, ang ini nga mga barker sa dalan Locsin Rizal, sa mismo nga dalan nga ginaobrahan kunaga, nagakatulog kun gabi. Dako epektado si Pabla sa pangbuya mo no labi sa income gid. Wala na kitanan kasi wala na gid. Kalabanan sa ila, dekada na nga sa dalan nag-i-star gani apisar sang pagpamahog sang COVID-19, hindi ko nila pag-ibaylo ang naandan nga palang buhian. Hindi ka di magaling sa dalan? Ngaw. Sa miya ko mas kayo mo ng sitwasyon na mo. At least, para sa ako na mag-abang yapo na, maski paano survive lang. Ang iban sa ila, may pulian man, apang, nagakinot man sa gasto sa plete. Ganing diskarte, manago sa kaprisan, agod hindi masitaan, kag madala sa istasyon. Dire lang kami, makakaon kami sa sakto. Kung nasa dito kami sa balay namon, may masang buling nag-aabot. Magluwas sa mga wala sang balay, mayara naman nga daw wala na sang labot sa curfew. Kag mas ginapili pa nga mangumpra sa tuwang gabi kun sa diin mas matawhay. Kinanglan ko man yung pamakal ko, hindi man sila nga naglakad, kaya nga hindi importante. Kag tapos kinanglan ko ni sa luto ko to, kaya sige man to open akong baligyaan. Ang ini nga lola, tawgon ako nga batinggilan. Ang importante, hindi magutman. Magwa mo ko gap, buwas kayong lantaw ko pisada sa baboy. Paano na hindi ka na gani, pwede ka gwa ako no? Kapila na ko magwa. Tuod, wala ka na kulbaan niya. Ikaw kay kunong target sang virus ko na naifeli. Mga senior citizen. Pila sa mga Bacolod noon ang nagsugod sa inisyatibo agud magbulig sa mga pigado. May naghatag sang tubig, bugas, dilata, kag mga iban nga kalanon. Padayon naman ang pagpanahi sa mga face mask. Ang iban, ginsugda na ang improvised PPE nga ipanagtag sa mga frontliner. Parehos na lang sang ini nga mga food attendant sa mga bukal kun sa diin. Naka-quarantine ang 84 ka manegrenses gikan Luzon bangod wala sa magamit nga PPE, plastic kag trash bag ang gindisponiran agud malayo sa posible COVID-19. Opoy kay Reina Casilio, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Home quarantine pass, amat-amat na nga napanagtag sa tagsa ka pamilya sa Banwa sang Pavia. Mga nagsupak sa ginapatuman nga curfew, ginpangdakop. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Bangod yara na sa enhanced community quarantine, mas istrikto na ang pagbantay sa pagwasulod sa mga residente. Gani, ginmando ang pag-issue sa home quarantine pass nga mahimo magamit sang isa ka pamilya kung luyag nila nga magwa sa ila balay agud makabakal sang bulong, pagkaon o kung iban pa nga importante nga kinahanglanon. Isa lang ka home quarantine pass ang ihatag sa tagsa ka pamilya. Buot silikon, isa lang ka miyembro ang mahimo magbulos-bulos agud makagwa. Diri sa barangay Puro 4 sa Pavia, nag-umpisa na sa pagpanghatag sang home quarantine pass sa masobra 500 ka panimalay. Ginmandog ang barangay officials ang dapat mamalay-balay sa pagpanghatag sang home quarantine pass. Apang, naabtan sang news team nga may pipila nga nagapila sa guwasang barangay hall. Paathag sang barangay Kagawad. Ang amon ma'am nga enhanced quarantine pass, yun pang house to house namon panagtag, kag ang nakita ninyo nga gapila subong sa barangay, they are securing the certificate of residency na lang. Ang certificate of residency gina-issue sang barangay sa mga residente nga nagaubra sa ibang nga lugar. Ini ang ila ginagamit bilang pamatuod para pahanugutan nga liwat makasulod sa banwa. Nagkadto kami sa barangay o kay need naman travel pass kay sa work naman bala. Di magutman kami. Di undi obra. Samtang ginsapol naman sa gobernador mga alkalde sang banwa agud maplastar ang pag-issue sang home quarantine pass sa tagsa ka mga LGU. We will level off with the mayor kung paano. But basta ang unod diyan mas nitis sa proposal to them. We will refine this na kung paano naton siya usaron. 35 ka persona ang gintakop sa Pavia Municipal Police Station nga naglapas sa ginapatuman nga curfew sang banwa. Ang mga ini ang gikan sa barangay Balabag, Purok 2 kag poblasyon ni area. Ang mga ini ang nagatambay sa dalan kag nagainom pasang makahulubog nga ilimnon. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, 1 Western Visayas. Crime volume sa Bacolod City nagnubo bangod sa istrikto nga pagpatigayon sang border control operations. Maging pang sikop sang kapulisan nga naglapas sa curfew, naglabot na sa masobra 700 mga pasaway. Yaring balita nga itong gintutuka. Apisal sang padayon nga pahanumdom sa kapulisan pinagi sa pagrekorida. Maramo sa gihapon sa mga pasaway nga residente nga ginapabungol-bungulan ang 10 p.m. to 4 a.m. nga curfew. Ini nagapakita lang ang
nga katabo subong sa bakulod nga damo sang aton mga kauturan nga wala nagapopirar sang aton ginapatigayan nga curfew. Sa totoo ang aton nga curfew gani is very considerate. Sa suma sang BCPO, ara sa 728 ang ginpangsikop sa kapulisan kag ginpatulog sa mga istasyon humalin March 15 tuptob March 21. Ang crime volume sang syudad nagnubo sang 25.58% kung ikumpara sa kapareho nga tion sang nagligad nga tuig. Ang operasyon kontra droga ang nagapadayon. Pinakabag-o nga nadakpan ang mag-utod nga Sunday John Mark kag Ray Mark de la Cruz sa Proktahong Barangay 2. Nakuha sa ilang ginabulubanta 50,000 pesos nga suspected shabu. Ang 47 anyos naman ni si Oliver Hong arestado man sa bayba sa operation sa isa ka pension house sa Barangay 13. Ara sa 25,000 pesos ang na-recover nga droga sa street-level drug personality. Maluwas sa droga, aktibo man ang BCPO sa mga nag-sponsor sang illegal gambling sa barangay. Pareho sang napuhag nga bulang sa Purok 5 sa Barangay Takuling kahapon. Wala sing may nadakpan considering according kay Captain Bonilla may spatter. Nakapalagyo ang mga nagabulang. Apang gin-impound naman ang 15 ka motor, 5 ka tricycle, kag 3 ka e-bike nga ila nabilin. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Numero sang krimen sa riyon nagnubo matapos ang pagpatuman sang community quarantine sunod sa Police Regional Office 6. Pero pagsaka sini sa masunod nga mga semana, ginakabalakan sang kapulisan. Si John Sala nakatutok. Halin sang ginpatuman ng community quarantine sa bugos nga rehiyon bangod sa COVID-19 scare na record sang Police Regional Office 6 ang pagnubo sang krimen. Halin Marso 16 tubto 22 may na-record ang PRO 6 nga 315 ka mga krimen sa diin manubo ini sang 43.64% kumpara sa nagligad nga tuig nga nagdangat sa 559 ka kaso. Sa 8 focus crimes naman nga physical injuries, murder, homicide, rape, robbery, theft, carnapping kag motor napping halin 79 sang nagligan nga tuig yara na lang ini subong sa 36. We attribute the decrease in our crime volume sa aton man nga ginapatigayon subong quarantine, no? And of course the presence of our police officers sa aton nga mga streets kay nag-implement man kita dala na sa implementation naton ang aton mga curfew during night time. Sa pihak sang pagnubo ginakabalakan sang Police Regional Office 6 nga 13 ang na-record nga krimen nga natabo sa dalanon apisar sa ginapatuman nga curfew kag community quarantine. Bangod naman madamo sa mga nagapamigado na kag naapektuhan sang lockdown ginalauman sang PRO 6 ang pagsaka sang numero sang krimen sa mga masunod nga semana. Amo na isa ka birth pains nga ginalantaw naton that would occur. Kay syempre ang iban no work no pay sila, no, and there is this assumption nga pag wala na sila ubra basi bala magtaas ang aton nga theft cases or robbery cases. Well, hindi man siguro amo na ka hindi ka disiplinado ang aton yung mga especially Ilonggos, hindi man guro amo na ang culture yan naton. But then syempre in cooperation. Pasalig sang PRO 6 nga wala sang dapat kabalakan ng publiko bangod ginatinguan sang kapulisan nga mapabili ng kalinong sa piyak sang pamahog sang COVID-19. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala, 1 Western Visayas. Mga manugbakal kag manugbaligya sa Iloilo Terminal Market wala nagaobserba sang social distancing. Mayor Jerry Treñas igarekomenda nga tubtob na lang alas 5 ang operasyon sa super. Si John Sala nakatutok live sa Haro, Iloilo City. John? Said isa sa mga matawo nga lugar amo ang merkado apang sa ginapatuman nga social distancing ginalimitahan na subong ang mga nagasulod sa merkado apang madamo sa gihapon ang mga salawayon kag wala nagapati sa ini nga mando. Sa piyak sang nationwide nga mando sang gobyerno nga pagpatuman sang social distancing ilabina sa mga pampubliko nga lugar bilang pagpanginlaman sa COVID-19. Talulupang doon nga nagadinaguso sa gihapon sa sulod sang Iloilo Terminal Market ang mga manugbakal. Suno sa market supervisor makapila ka beses na nga nagmando ini sa mga manugbaligya nga likawan ang pag-extend sang ilang nga baligya sa dalan para malikawan ang pagginutok apang wala sa gihapon nagasunod ang mga ini. Isa pa nga nagapagutok sa dalan ang mga nagabaligya nga bolante bisan nga ila ini ginadumilian. Kaya wala mo 24 hours magsakanin mo. Kaya nga ako niya plano, kung mangayo sila sa akon sang certificate,
nga mabulante sila ni kuya mag-issue bisan anhon pa. Dayon nang bako gani paano sila nga nakasulod dire kay di bala may mga point ano man ta nga nakasulod para di halin sa out of town nga bulante dire ti agila sang aga mo kita mo nang naghawan nga kay pahalin ko na. In kasong istriktohon sang tagdumalahan sang Iloilo Terminal Market ang pagpasulod sa mga manugbakal dako ini nga halit sa palanghabuyan sa mga manugbaligya kaangay na lang kay Manang Eva. Ti dako man nga may pikto kay syempre ang amon nga awag nga pagbaligya dire hindi ano na mo hindi na nami ti may piktuhan gidamon nga ano dako mga may piktuhan ti syempre gamay-gamay na lang ang mga sulod nga tawo. Dako ang mabulig sang social distancing suno kay Inday Joy apang aminado man ini nga hindi gid malikawan nga magpamerkado. Well, it is bad as it is, no? Pero how can we really avoid it? Hindi naton ini ma-avoid, especially sa aton sitwasyon. Subong nga kabaluman kita sang pangabuhi sang aton nga mga kasimanwa dere, for example, sa Iloilo, no? We need to go out. We need to buy food. Plano ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas nga irekomenda sa mga market in charge nga tubtob alas 5 na lang sa hapon ang operasyon sa mga merkado sa syudad. May gindalaman din sa akon nga wala ga social distancing. Ang akon siling ko base bala mabudlay kung tama na kagabi-gabi gasira. So ang akon suggestion nga masira na tanan nga markets by 5 PM. Said bilang precautionary measure plano sa market supervisor nga magpahamtang sang washing area sa mga entrance sang Iloilo Terminal Market kag antes ka makasunod kinahanglan mo magugas anay sang kamot. Said John, kung makita naton sa mga groceries or department store, may mga sistema sila, pares na lang may mga linya sa salog para mapatuman ang social distancing sa mga merkado. May nakitaan ka man nga plano, may patuman o ginapatuman para may makayo ining problema nga nakitaan dira sa mga merkado? Said suno sa market supervisors ang Iloilo Terminal Market plano nila nga sa pulon ang mga manugbaligya bangod sa ilang paglibot sa mga sa merkado natalupang dan nila nga kulang pang ihibalo sang mga manugbaligya kag sang mga customer na tuhoy sa social distancing. Plano nila nga maedukar ang mga manugbaligya sarang mabulig sang social distancing sa pagtapna sang COVID-19. Said Duwa mo ginigakatabo sa pila ka mga merkado sa Rio, no? Tani, tutukan ini sa mga lokal nga panguluhan. Madamo nga salamat, John Sala. Mga empleyadong apektado ang ubra tungod sang COVID-19, mahimo nga makabaton sang financial assistance suno sa Department of Labor and Employment. Inigitutukan ni Daryl Marie Sarmiento. Luwag ipalabot sang Department of Labor and Employment Region 6 sa tanan nga mga employers sang pribado nga kumpanya nga magpasa sang dokumento kag listahan sang ilang mga empleyado nga apektado sang COVID-19. Pamaagi sa programa nga camp o kun COVID Adjustment Measures Program makabaton sang one-time financial support nga 5,000 pesos sa mga empleyado. Hindi man talaga regular, contractual or mga kwan. Basta naka-obra sa kwan na naapektuhan siya. Lakip dire mga nagaobra sa mga kumpanya nga temporaryo nga nagsara ukon mga nagpatuman sang flexible working schedule. Mag-submit sa opisina sang list sa mga workers nga na-affected. May forms kami na ginapan so pwede nila ma-avail na sa amon diring form. Kag ang payroll sa mga 1 month prior sila mag-implement. Ang mga displaced workers ukon nadulaan sang obra ang mahimo naman nga makabaton sang bulig paagi sa tupad program ukon tulong panghanap buhay para sa ating disadvantaged workers. Upod kay Hans Tisherto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas. Syudad sang Bacolod ginapangabay ang mga business owners nga tagan sang 1 month gratuity pay ang mga empleyado. Ining balita nga atong gintutuka. Apisar sa nagaluntad nga General Community Quarantine sa Bacolod City, 24 oras sa gihapon na operasyon sang ini nga convenience store. Apisar sa kahangawa nga dala sang COVID-19, padayon pagserbisyo sa mga empleyado. Ang ila ginapaabot, pinansyal nga suporta gikan sa ila kompanya. Kabaylo sang serbisyo sa tiyempo nga ang ila nakabuhi ang ginabutang sa ital-ital. Wait a minute mo kaya mo na mo. Ano na tayo, along-along lang tayo subong tapos observe lang. Wala di mahubog subong no? Wala may kapahubog? Why, hadlock na sila. Tapos kung may araming itiban niya mga tiga, gidya bla ulo. Hindi ginapa, ginapa-go gidya sila. Tapos ate kung isa, kung di ka mo pati sa akon, ate ginapa-pick up ko sila sa mga pulis. Doon kaniwang sa imo, anong vitamins mo? Kung ano na sir.
Sa Executive Advisory 2A, ginpirmahan ni Bacolod City Mayor Evelio Lunardia, ginapangabay sini ang mga establishment owner nga maghatag sang 1-month gratuity pay sa mga empleyado, magluwas pa sa sweldo kag 13th month pay. Pero pagklaro sa syudad, yara na sa employer ang paghatag sini. Magluwas sa cash, mahimo man nga pagkaon, bulong, health supplement o kung may kaangay nga monetary value ang mahimo ihatag sa mga empleyado. Kadaman sa mga kompanya sa syudad ang nag-operate pinagi sa skeletal workforce. Parehos na lang kay Red nga wala makatabok sa Iloilo. Gani isa manghimata na lang sa Bacolod City nagtiner agod mag-work from home. So mga kapuso, amo ni ang ginatawag nga work from home nga duty. Kag amo ni ang pinaka-safe nga obrahon subong nga panahon. Kag actually gamitin kami upod sang akon nga Panay and Visayas team. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. 62 ka mga barangay sa syudad sang Iloilo nakabato na sang food assistance paagi sa community kitchen. Pondo sa mga barangay sarang nga magamit sa pagbakal sang pagkaon. Si Zen Kilantang nakatutok. Nagsugod na sa pagpanagtag ang Iloilo City Government sang food pack sa 62 ka mga barangay umpisa kahapon. Natigayon inibangod sa nabaton nga mga donasyon halin sa mga negosyante kag mga organisasyon. Magaserbe naman nga community kitchen ang mga daycare center para sa feeding programs. Parents Association, amo na ang luto sang aton nga pagkaon kag theoretically and hopefully ang tanan pwede da kakuha. Subong aga nagpanawagan ko gapangita ako sang miswa, pansit, miki, ano pa to? Kahit pwede ba lang nga maubra, mahapos pag-ubra para idugang naton sa aton community kitchen. No? Basta tanan nga noodles nga mausan. Ano pa gin-provide ta? Nagpanawagan man ang alkalde sa mga luyag pa nga magdonar sang pansit, miswa kag iban pa nga pwede lutuon agod wala sang may magutman sa mga barangay, samtang nagapadayon ng community quarantine. Sunod sa Department of the Interior and Local Government, sarang nga magamit ang calamity funds sang barangay sa pagbakal sang pagkaon, apang kinahanglan anay nga magsumite sang Disaster Risk Reduction and Management Plan. Iba yung mga barangay mahina, why sila pa siguro kaobra, that's why hindi pa sila ka-release because wala sila sang approved plans. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, 1 Western Visayas. Ari naman niya madayon gidbalao kun hindi. Pagpatuman sa ginatawagan no segregation, no collection policy sa Bugos sa Bacolod City, posible nga liwat nga maisol bangod naka-focus ang atensyon sang syudad sa COVID-19 scare. Yaring balita nga aton gintutuka. Sa luyos ang barangay hall sa barangay Banago, makita ang nagatangkas nga pinutos ng basura. Sa pihak naman nga bangga, halos wala unod ang ining materials recovery facility. Ining kahangawa sa presidente sang liga ng mga barangay sa syudad, pangusa kasakuon sa pakigbato sa COVID-19, hindi pa masiguro kung bala mapatuman na gid ang no segregation, no collection policy nga una nang ginpostpone. Wala pa man guidelines na maisol o kung wala na ng order na maisol. For the meantime, mas slow down ang operation gid. Kaya all focus gid sa ato na PUM monitoring. Gani sa ini sa tutukan sa konseho matapos sa muntikan nga temporaryo na nga naguntat ang information drive sa barangay bago natuon ang barangay workforce sa COVID-19 monitoring. Continue na subong niya as scheduled unless there are issues or matters that that will hinder sa implementation niya, but for now sige gina siya. Ang polisiya ang sabat kung taning sang LGU agud mas madugay ang paggamit sa sanitary landfill cell kag mga irresponsableng mga residente kag barangay sa pagpainpain sang basura. Upod kay Reynald Castillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas. Peco Building nga wala sang kontador ginutdan sang linya sang More Electric and Power Corporation. Sunod sa More ginpadalaan nila sang notice ang Peco nga magpatakod sang kontador agud ma-record ang ila konsumo nga kuryente nga dapat bayran. Dugang pa sang More indi manginpata sa mga konsumidor kun indi pagpabayaron sang kuryente ang Peco. Masadya man yung Peco kag More yan. Sa kaso ng COVID-19 sa Pilipinas, naglabot na sa 462. Death toll ara sa 33.
Medyo masubo kay padayon nga nagasaka ang mga kaso sa COVID-19 sa Pilipinas. Pero in line with that, tungod may duwa na di sa Western Visayas, ang mas masubo pagidya kay tigin na diskriminar na subong ang mga posible nga suspetsahan sang iban nga nalatnan. For example, ini mga frontliners naton nga mga doctor kag nurses, kadamo kita na baton nga balita nga hindi na pagpabalikon sila dorm, hindi pagpakanon sa mga restaurant. So tani hindi ni naton pag-obrawon kay. Kag mga kapuso, apisar nga padayon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19. May ara man kita sa gihapon sa mga naka-recover. Kag ang frontliners naton ang rason kung nga amay naka-recover. Kag let us be considerate, let us be selfless. After all, this crisis will only end through us if we work together. Kinanlanon tagina sila kay sinumalaga sa aton kung magmalasakit ni kag magluya. Adrian, amo man bala ning sitwasyon dira sa Bacolod? Mga kapuso, diri naman niya sa may syudad sa Bacolod matapos na lista ang pinakaunang COVID positive case sa bugos ng Western Visayas. Nag-ululog yun na ang ginatawag naton ng mga pribado ng individual. Kag siyempre ang mga nagkailain naman niya, mga private groups naman niya, mga social civic groups, good limpyuhan o kung i-disinfect ang mga nagkailain nga bahin sang amon diri nga syudad. Kate said, Magululupod kita nga magtutok kag ibaloon ang balita tungod local news matters. madamo nga salamat mga puso, subong man ang yara sa luwasang pungsod nga nagtutok sa madalag ko kag nagapanguna nga balita sa bugos nga rehiyon. Ako si Adrian Prietos. Sa ngalan sang bugos nga puwersa sang One Western Visayas, ako si Caitlin Revilla. Kag ako naman si Attorney Cedfrey Cabaluna, naghahatag importansya sa mga balitang lokal. Mga puso, we are Western Visayas. And we are one. One Western Visayas.